Sa distrito Sangharo, Iloilo City, Babaye patay matapos ginapasuni nahulog sa hagdan. Pero autopsy sa iya bangkay nagagwa nga may foul play sa iya kamatayon. Si Zen Kilantang nakatutok. Detained sa Haro Police Station ang 20 anyos nga si Eugene Hakar, suspect sa kamatayon sa iya live-in partner nga si Jeneline Ligutom, 23 anyos sa barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. Si Jeneline ang ginbawian sang kabuhi matapos nga ginaalegar nga nahulog sa hagdan. Apang sa nagwa ang resulta sang autopsy sang biktima, nakita nga may foul play ang insidente. Medical result, ang result is ang cause of death niya is hindi natural, ma'am. So ang conclusion ng medical legal officer natin is the cause of death is blunt force injuries to the head. Ibig sabihin may foul play. Kaya nagkandak agad kami ng hot pursuit operation. Suno sa iloy sang biktima, isa palang katuig nga nagaopdanay ang duha. Antas pa napatay ang iya bata, makapila na kabeses ini ngaging kastigo ni Hakar. Daw hindi ka patihan, kay kabuot siya sa tantawon, hibi-hibi. Pero amo na, kay kinaagi na niya sakit mo, kay, grabe ang lagob sa bata ko. Ginpanginwala naman ni Hakar nga may kahilabtanan ni sa kamatayon ni Jeneline. Suno sa iya, hindi sini mahimo bangod palangga sini ang iya live-in partner. Hindi ko naman kaya, ma'am. Buhay lang sila kabalo ko na nakakakon sitwasyon. Subong niya. Nga ako ginano nila din. Hindi ko na mahimo sa ako nasawa, ma'am. Paano mo na ako? Bato ko sa kaso, ma'am. Pamatudaan na, ma'am. Damo nakita. Sa subong, ginahikot na sang otoridad ang pagpasaka sang kaso nga murder, bato kay Hakar. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.